Sa number 2, mas maayong makapaathag ang Sugar Regulatory Administration sa tunga sang pag-export sang kalamay sa Estados Unidos sa tunga man sang pag-import sang kalamay sang pungsod. Kahapon lamang, SRA nakakuha sang customs clearance sa pag-ship sang 25,300 metric tons ang raw sugar padulong sa Estados Unidos gikan sa Bredco Port sa Bacolod City. Ginabulubanta ang shipment mag-aabot sa California sa sulod sang isa ka bulan. Sandig sa Sugar Order Number 3, ginatugutan ang pungsod nga magpatuman sang US quota allocation nga 25,300 metric tons. Anahauna nga pag-export sang kalamay sining nga tuig agud to tigayon nga maka-participate sa palaabuton nga import programs. Suno kay 5th District Congressman Dino Yulo, mas maayo ang SRA makapaathag sang amo nga tikang sa tunga man sang tikang sang pungsod nga pag-import sang kalamay. Sa sini nga paagi suno kay Yulo, masabat ang mga kabalaka kung ano ang matabo angot sa sitwasyon. Sa damlag papahayag release ang SRA sa katapos ng media, ginsiling ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona nga pag-export ng raw sugar sa Estados Unidos ang magabalance sang supply ng raw sugar sa pungsod sa tion nga ang galing magsugod na sini nga Setyembre. Para kay Yulo sa sini nga tion, agud mapasiguro nga may nagakaigo nga supply, dapat ang supply sang kalamay sa pungsod i-classify o kung ibutang bilang domestic sugar. I think it would be wise for SRA to carefully explain the merits of this, the merits of trying to export 20 plus 25,000 metric tons and then at the same time bringing in 243,000. I think they just need to be transparent about everything so that we can allay any fears on what's going to happen.